Sa ngalan sa Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Amen. Nagato ako sa Dios nga Amay nga makagagahom sang tanan, magbubuhat sang langit kag duta. Nagato ako kay Jesucristo, iya anak nga bugtong nga atumay nga makagagahom sang tanan. Gikan dito magakari pa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginakaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawo ng imo ngalan, abot sa amo ng imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaran mo kami sa mga sala namon, sili nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami pagdaog sa panulay, hinunuo luwason mo kami sa kalaot. Amen. Magimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayok mo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo bay nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sang ginsuguran sa karon kag sa gihapon, sa tuig sa mga katuigan nga tanan kapaypa. Aton pamalandungan ang 5 ka misteryo sang kapawa. Ang nahuna nga misteryo, amo ang pagbunyag kay Jesus sa Jordan. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawo ng imo ngalan, umabot sa amo ng imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sang mga sala namon, sili nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami pagdaog sa panulay, hinunuo luwason mo kami sa kalaot. Amen. Magimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan. Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Himanan, Kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala,
Niyan kay sa oras nga mo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mamakasasala. Niyan kay sa oras nga mo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mamakasasala. Niyan kay sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Ang Dios, igampo mo kami nga mamakasasala. Niyan kay sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mamakasasala. Niyan kay sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mamakasasala. Niyan kay sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sang ginsuguran sa karon kag sa gyapon sa tuig sa mga katuigan nga tanan kabay pa. O patawara kami sang amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sang infierno. Dalahang tanan niya makalag sa langit, ilabi na gidyadtong nagakinahanglan sang imong kaluoy. Ang ikatatlo nga misteryo sang kapawa, amo ang pagbantala sang pag-abot sang ginharian sang Dios. Ili mo kami pagdaog sa panulay, hinuno, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Magimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayo man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy ka sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras kag sa amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayo man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy ka sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras kag sa amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayo man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy ka sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayo man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayo man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayo man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayo man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayo man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayo man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala,
Nyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayo man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, nyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sang ginsuguran sa karon kag sa gihapon, sa tuig sang mga katuigan nga tanan kapaypa. O Jesus ko, patawara kami sa amon mga sala nga tanan, luwas sa kami sa kalay. Mabot sa amo ng imo ginhari, matuman ang iyong pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan, sing namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami pagdaog sa panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mamakasasala, niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mamakasasala, niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mamakasasala, niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mamakasasala, niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Dios, igampo mo kami nga mamakasasala, niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Dios, igampo mo kami nga mamakasasala, niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Dios, igampo mo kami nga mamakasasala, niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Dios, igampo mo kami nga mamakasasala, niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Dios, igampo mo kami nga mamakasasala, niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Dios, igampo mo kami nga mamakasasala, niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sang ginsuguran sa karon kag sa gihapon, sa tuig sa mga katuigan nga tanan kabay pa. O Jesus ko, patawara kami sa amon mga sala nga tanan, luwas sa kami sa kalayo sang infierno. Dalhang tanan nga makalag sa langit, ilabi na gidyadtong nagakinahanglan sang imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sang kapawa, amang pagtukod sang santos nga Eucharistia. Amay namon niya yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amo ng imo ginharian,
matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami pagdaog sa panulay, hinunuo luwason mo kami sa kalaot. Amen. Magimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo mo ng bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo mo ng bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo mo ng bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo mo ng bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo mo ng bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo mo ng bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo mo ng bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo mo ng bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo mo ng bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo mo ng bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sang ginsuguran sa Hari, iloy sang kaluoy, kinabuhi, kinatamis, ikaw nga ginalauman namon, maghimaya ka. Nagapanglaba kami sa imo mga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakul kami, nagabako kag nagapanangis sa sining duta nga luwaan. Talaig ampo namon, ilinging mo sa amon yan ng imong mata nga maluluyon, kag sa ubos nga matapos ang pagsubol sa amon, ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santo